43, DYAF, CNN Bacolod, ang pusod sang kamatuturan. Adsum Balita. Mga balita nga natipon halin sa mga parokya kag kapilya niya sang diocese sang Bacolod. Kag mga pangulong dinalan sa bahin sang lokal, nasyonal, kag pangkalibutanon nga mga hitabo. Adsum Balita. Diri lang sa opisyal nga waragwagan sang diocese sang Bacolod, DYAF CMN Bacolod, 1143, Radyo Totoo, ang kusog sang kamatuoran. Kag karon, yari ang inyong mga tagbalita. Mayong hapon Diocese ng Bacolod, mayong hapon sa tanan naton nga tagpalamati. Ini ang Adsum Balita Afternoon Edition. Ini si Julie Gonzalez. Kag ini si Vanessa Sabia. Agosto 5, Miyerkules nga adlaw, kag yari na mga balita nga amo na tipon para sa sining nga hapon. Adsum Balita. Masobra sa 80,000 nga mga pamilya natalana pa nga makabaton sang subsidiya gikan sa gobyerno. Duha ka mga Pilipino patay samtang 8 ang pilason matapos ang isa ka massive explosion sa Beirut suno sa Department of Foreign Affairs. PhilHealth ginkwestiyon na hanungod sa 45 bilyones pesos nga projection para sa COVID-19 claims. Coast Guard magabukas ang iyang quarantine facility sa Setyembre. Presidente Duterte ginpalawig ang termino ni CHED Commissioner Ronald Adamat hasta sa tuig 2024. St. John Marie Vianney ginpasidunggan sa isa ka misa sa Sacred Heart Shrine. Kaga Bishop Buzon nagapilar sa matumulo sa pagtuman sang simple nga mga health protocols sagod maamligan ang kaugalingon na batok sa coronavirus. Ospital sa La Carlota gin partial lockdown. 24 naman ka kasos ng COVID-19 ang nagdugang sa Bacolod City kag Negros Occidental. 116 ka mga nagabayular sang gipatuman nga mga health protocols ang nadakpan sang Task Force Disiplina. Di Pilipinas nakarecord sa masobra sa 6,000 na naman ka kaso sang COVID-19. Kag para sa aton nga CBCP News, bag-o nga Arsobispo sang Cagayan de Oro natalana na nga i-install sa sini nga bulan. Kag para naman sa aton nga Vatican News, Santo Papa nagpondo sang 168 tanan ka mga proyekto para sa Latin America kag Caribbean. Adsum Balita. Kadto kita sa madetalye sang aton nga mga balita. Masobra sa 80,000 nga mga pamilya sa Negros Occidental kalakip ang Bacolod City natalana pa nga makabaton sang subsidiya gikan sa gobyerno. Padayon pa ang pagpanagtag sang second tranche sang Social Amelioration Program o kon SAP sang gobyerno sa 82,890 tanan ka mga pamilya sa Negros Occidental kalakip na ang syudad sang Bacolod. Inisunod sa kay Provincial Social Welfare and Development Officer Merle Garcia. Suno kay Garcia nga ang mga recipient ka mga pamilya amo ang mga wala na tagaan sang nauna nga tagtaganay sang SAP. Ginhambal man ni Garcia nga mahimo makuha sa mga benepisyaryo nga mga pamilya ang ilang subsidiya sa mga payout centers. Suno kay Garcia nga ang mga payout centers sa Kawayan, Ilog kag Hinubaan amo ang RCBC o kon Rural Bank nga napahamtang sa lugar. Samtang sa Bacolod City naman ang mahimo makuha sa M. Luelier, Cebuana Luelier kag Western Union. Samtang nagpahayag naman si Department of Social Services and Development o kon DSSD head sang Bacolod City, Pasita Tero nga mahimo makuha sa mga left out nga mga benepisyaryo sang SAP ang ilang cash grant sa mga payout centers. Naghinyo naman si Tero nga sa mga benepisyaryo nga mga pamilya nga magpamangkot sa ilatag sa kabarangay sa lista sa mga payout centers kag sa schedule sang ila pagkuha sa kada barangay. Sunod sa iya nga ang digital distribution ang magalawig pa hasta sa Agosto 9. Adsum Balita.
Duha ka mga Pilipino patay samtang 8 ang pilason matapos ang isa ka massive explosion sa Beirut suno sa Department of Foreign Affairs. Suno sa Department of Foreign Affairs, duha ka Pilipino ang napatay samtang 6 naman ang pilason sa natabo nga massive explosion sa kapital sang Lebanon sang Martes. Suno sa kay DFA spokesperson Ed Minyes nga suno sa pahayag sang embahada sang Pilipinas sa Beirut, ang duha ka Pilipino nga napatay ang yara sa balay sang ila nga employees ang natabo ang paglupok. Dugang pa sang DFA spokesperson nga nagapakig-angot na sila sa mga komunidad sa mga Pilipino sa Lebanon sa pagtuon sang sitwasyon kag paghatag sang bulig sa mga apektado nga Pilipino. Kapen 33,000 nga mga Pilipino ang sa karon yara sa Lebanon. 75% sa ila ang yara sa Greater Beirut area. Sa karon padayon ang pag-imbestigar sa mga otoridad sang Lebanon sa gintunaan sang paglupok. Apang suno sa pahayag sang Lebanese authorities nga mahimo nga nag-ugat ang explosion sa nakatago nga highly explosive ammonium nitrate sa isa ka warehouse sa puerto sa Beirut. Kapin 78 katawo ang nagtaliwan samtang kapin 4,000 naman katawo ang nagkalasamaran sa nahanabo nga paglupok sa mga warehouse sa isa ka port sa Lebanon. Adsum Balita. Kaga PhilHealth din question na hanungod sa 45 bilyones pesos nga projection. O kung PhilHealth gin question na hanungod sa 45 bilyones pesos nga projection para sa COVID-19 claims. Nagapaabot ang Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth nga marilisan sang 45 bilyones pesos para sa mga balayran nga naangot sa COVID-19. Apang ginpamatukan ini sang isa ka mamalidha nga nagpahayag nga dapat mas manubo lamang ang kinahanglanon nga kantidad sang PhilHealth bisan pa nga na-diagnose sa mga pasyente nga mayara sang malala nga kaso sang COVID-19. Una na nga nagpahayag si PhilHealth Acting Senior Vice President Nerissa Santiago nga ang state insurer ang nagapaabot sang kantidad nga 45 bilyones pesos sa pagbayad sang may 209,000 tanan ka kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa sininga tuig. Apang gin-question ini sang tiglawas sang Marikina nga si Stella Luz Kimbo nga nagpahayag nga suno sa global data 20% lamang sa mga kaso sa Pilipinas ang na-admit sa ospital. Sunod sa kay Kimbo nga kung basihan ng datos, yara lamang sa dapat sa 3.2 billion pesos ang PhilHealth projection, bisan pa nga ang tanan nga mga na-ospital ang may malala nga kaso sang impeksyon nga magatugas ang dako nga balayran. Ginhataga naman sa igtalupango di Kimbo ang pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga kalabanan sa mga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang mild o kon asymptomatic lamang. Ang PhilHealth sa karon na nagapangatubang sa mga investigasyon matapos 3 ka opisyal sang state insurer ang nagresign na bangod sa ginalegar nga korupsyon. Isa sa mga nagresign na mong ilang anti-fraud legal officer Thorson Montes Keith nga nagpahayag sa Senado sang Martes nga 15 bilyones pesos ang nabulsa sang iya gintumod nga mga PhilHealth mafia paagi sa mga fraudulent schemes. Ginpaimbestigahan man ang PhilHealth sa ginaligar nga overpricing sa pagbakal sa mga information technology system nga nagabalor sang 2 bilyones pesos. Adsum Balita. Ang oras sa kahanginan, alas 2:17 na. Ini nga oras ginadala sa inyo sang Bear Brand powdered milk drink. Ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. Kaga Philippine Coast Guard magabukas sang ilang quarantine facility sa bulan sang Setyembre. Inakiban pa naton mga balita sa pagbalik sang Adsum Balita Afternoon Edition matapos lamang ang mga sunod nga mga pahanumdom. Adsum Balita. Panginbulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod Partners, NIG Marketing, Ms. Ria De Villa Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Shan, Reverend Father Angelo Ansula, kag RTN General Services.
Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Gardenia Centre, Mrs. Maria Luisa Tan, Monsignor Joy Himera, Hitchanova family, Reverend Father Edwin Cadena, Right Side Services, kag Triple G. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City, Mayor Neil Lizares, Thelma and Anna Marie Palermo and family, Bacolod City Water District, Maricon Tumbos, Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, and Reverend Father Roel Hundos. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Dalom Acacia Chicken Inasal, owned and managed by Mr. Norman Grecia Jr., Agiles Nonong Tan, Susan Ingada and children, Rolling Hills Memorial Chapels Incorporated, St. Jude Tadeos Parish, kag Mr. Nelson and Mrs. Susan Iscamilla and family. AF CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Padayon kita sa aton nga programa Adsum Balita Afternoon Edition. Oras naton sa dahil sang Bacolod, alas 2:20 na. Kag para sa dugang nga mga balita, Philippine Coast Guard magabukas ang iya nga quarantine facility sa Setyembre. Natalana na nga buksan sang Philippine Coast Guard ang kaugalingon nga quarantine facility para sa mga personnel sa tion sang COVID-19 pandemic. Ini sa maabot nga bulan sang Setyembre. Ang quarantine facility ang sara nga maka-akomodar sang may duha kagatos nga personnel. Suno sa Philippine Coast Guard Commandant nga si Admiral George Orsabia sa isa ka press release nga mahimo gamiton sa construction sang quarantine facility nga mangin isolation rooms sa mga frontline personnel nila nga nagpositibo sa COVID-19 ang mga container van nga may maayong nga kalidad. Ang facility ang may lakip nga sewerage system, electrical system kag air conditioning system. Samtang ang 35 milyones pesos naman nga budget para sa quarantine facility ang ginkuha sa 2019 capital outlay kag sa 2020 maintenance and other operating expenses budget sang Philippine Coast Guard, kalakip man ang financial aid sang Department of Budget and Management. Sa karon ang Coast Guard ang may ara sang 676 ka mga personnel nga nagpositibo sa coronavirus kag may 530 nga mga pasyente nga mga naka-recover. Adsum Balita. Kag sa iban nga balita, Presidente Duterte ginpalawig ang termino ni CHED Commissioner Ronald Adamat hasta sa tuig 2024. Ginextend ni Presidente Rodrigo Duterte ang termino ni Commissioner Ronald Adamat sang Commission on Higher Education o CHED hasta sa tuig 2024 inisuno sa ahensya. Ginpayag ni CHED Chairperson Prospero de Vera III ang reappointment ni Adamat nga nagpungko sa posisyon sang Disyembre sang tuig 2016. Sunod naman sa kay Chairman de Vera nga may malawig nga eksperyensya sa serbisyo si Adamat kag may mabakod nga kooperasyon sa mga indigenous peoples sa IP nga sektor nga mangin isa ka lagyan sa pagpasan pagid sang mandato sang komisyon sa pagpasiguro nga ang tanan nga mga Pilipino ang makaambit sang higher education. Suno sa chairman sang CHED nga kalakip sa mga advokasya ni Adamat amo ang Federalism, Indigenous People Studies, Peace and Development, Agriculture, Maritime Education kag Good Governance. Adsum Balita.
St. John Marie Vianney ginpasidunggan sa isa ka misa sa Sacred Heart Shrine. Isa ka misa para sa kapistahan sa pagpadungog kay St. John Marie Vianney ang ginhiwat sa Sacred Heart Shrine sa alas 5:30 sang kagapon nga adlaw. Ginhiwat ang misa kon selebrada sa panguna sang obispo sang Diocese sang Bacolod, Bishop Patricio Buzon, SDBDD. Samtang mayara naman sang nahanabo nga exposition sang relic ni St. John Marie Vianney sa tion sang misa. Suno sa rektor sang Sacred Heart Seminary and Shrine nga si Right Reverend Father Ronald S. Quijano, STHD, nga ang ining kahiwatan among formal man nga pag-abi-abi sang 21 tanan ka mga senior high kag preparatory seminarian sang Sacred Heart Seminary. Subong man sang 8 tanan ka mga Pallottine missionaries. Sa siniman nga kahiwatan ginbendisyonan ang mayor nga altar kag mga altar sang retablo sang shrine. Nagpalambot naman sang iya nga pagdayaw si Bishop Buzon sa pagpaninguha sang komunidad sang seminaryo kag shrine kaangot sa ila nga preparasyon sa ila paghiwat sang ika-75 anyos nila nga anibersaryo sang pagpasad sang seminaryo. Naghatag man sang mensahe ang obispo sa mga seminarista nga magasugod na sa ila nga bukasyon. Sa iya nga humiliya ginhatagan sang igtalupangod ni Bishop Buzon ang kabuhi kag ginagya ni St. John Marie Vianney nga nangin instrumento sang pagigugma sang Dios kag ehemplo sang pagkapari. Yari ang kabahin sang humiliya ni Bishop Buzon. Mayong hapon sa inyo ng tanan. Kag happy fiesta sa atong tanan. Again, that was 3-in-1 na naman ni atong celebration. And of course, the first celebration is the celebration of our great patron of all priests and priests to be. This beautiful feast of St. John Marie Vianney. And then the seminary also takes this occasion to have the blessing of the beautiful altar and the retablo of the church. And I congratulate the seminary for this very, very beautiful project that is just fitting. Nothing but the best always for the Lord. And then together with this, of course, is the recognition of the many, many good people, the benefactors who generously contributed to the realization of this beautiful project of the altar and the retablo. And thirdly, we take this occasion also to welcome back the grade 12 and welcome for the first time the grade 11. And we are very happy you have a big number here, both from the diocesan and the Palatine seminaries. So welcome, and I think this is the most beautiful time to start your formation year on this very feast of St. John Marie Vianney. And this is the whole meaning of the priesthood of Christ, reconnecting men to God. And when he left this earth, he provided a way of having this mission of bringing back men to God through the church, through the sacraments, and particularly through the priesthood. And this is what St. John Marie of Vianney understood of the priesthood, and he lived it. And that is why God could do so much wonder through him. You know, his life, he was born poor, a very poor family, but very rich in humanity and faith. And he grew up in that atmosphere of deep religiosity. He didn't have much hope because he did not study. As a matter of fact, until the age of 17, he did not know how to read and write. He was illiterate. Why?
because they were so poor. He spent his childhood and his young years as a teenager in the fields, tending the animals. Finally, through the help of the priests that believed in him, he was able to join the seminary. But even there, he had such difficulty. He was so backward, illiterate. And the studies in the seminary were done in Latin, and he didn't know Latin. And so he went through his seminary years studying in a language he did not know. And so they thought he was short-witted. But they saw the determination of this boy and the great and the deep spirituality. And that is why, in the end, Pasang-awa, they had him ordained. And when he was ordained, he was put to a parish that was not, there were no takers, a parish that was practically God-forsaken. The people were all anti-church, and he went there wanting to bring these people to God. His love for Jesus was that great, was that deep, that he wanted everyone to know Jesus and to come to him. Especially his love for the Eucharist. In his biography, they say that he spent his first days when he arrived in Ars in the church. He entered the church and left the church only at night. He spent his time in prayer because he knew he couldn't do anything. He knew he was just a poor, humble instrument in God's hands. And because of that humility and that openness, God made such wonders through him. The Eucharist. They used to call him the priest in tatters. He was very poorly dressed, but the church was always well kept. The linens, the best he could have. For God, he would spare no expense. For God, nothing but the best. That's why I was very happy to see that in your preparation for the diamond anniversary of your seminary, you are trying to make this church, which is the very heart of the seminary, put it at its best. And I know that it's not yet finished, and I really congratulate you ahead. This was an expression of John Vianney's love for Christ, for the sacraments, for the Eucharist. Bahala kung siya, why siya payo. Basta ang Diyos, the best para sa iya. Adsum Balita. Oras sa kahanginan. Oras sa kahanginan, alas 12:32 na. Bishop Buzon nag-apilar liwat sa mga tumulo sa pagtuman sang simple nga mga health protocols agod nga maamligan ang kaugalingon batok sa coronavirus. Inaakiban pa nato ng mga balita sa pagbalik sang Adsum Balita Afternoon Edition dili lamang sa DYAF CMN Bacolod 1143 kHz. Adsum Balita.
Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Asian Alcohol Corporation, Legion of Mary, Nuestra Señora de Fatima Cathedral Chapter, Maria Katrina and Kirk Simon Gimbal, Reverend Father Luan Torrefranca and Our Lady of Lourdes Parish, EMP, Reverend Father Jacob Segorola, Mr. Mario Graciano Bayoneda, ZFA Credit Corporation. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Danilo Bugador and Family, Mr. and Mrs. Rene Antones, Antones Lines, Little Children of the Divine Will, Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Pontevedra, Marivic Montilla, Miss Genevieve Gonzalez, Wilma Gonzalez, Mrs. Josephine Nagagor, Mrs. Bernadette Kalimpong, Architect Paul Celo and Family, Mrs. Elizabeth Tulbo, Miss Ana Villarias, kag Mr. and Mrs. Benjamin and Veronica Macasa. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mrs. Heidi Alunan and Family, Mr. Jaime Deriada, Mr. Roque Bonilla, Reverend Dave Ryan Treyes, Red Mahogany Lumber, Barangay Singkang Airport, Maria Rosario Sola, Myrna Dizabelie, Evelyn Totenko, Little Children of the Divine Will, Sumag Senacol Group, Little Children of the Divine Will, Redemptorist Senacol Group. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Jenny Icasas, Dr. Jovi Vergara and Family, Mrs. Nenang Farales, Mrs. Zosette Santander and Family, Grace Galingalao and Family, David Panlilo, Grace and Ramon Peñalosa, Miss Margie Kalumba, and Mr. William and Anna C. CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita.
Balik kita sa aton balitaan, Adsum Balita Afternoon Edition, oras sa kahanginan, alas 2:38 na. Kagapadayon kita sa aton nga mga balita. Bishop Buzon nag-apilar liwat sa mga tumuluo sa pagtuman sang simple nga mga health protocols agod nga maamligan ang kaugalingon batok sa coronavirus. Liwat nga nagpanawagan si Bishop Patricio Buzon, SDB Doctor of Divinity, sa mga tumuluo sa pagtuman sa mga simple nga mga health protocols sa iya nga homilya sa misa sa kapiyastahan ni St. John Marie Vianney sa Sacred Heart Shrine. Una nga nagpanawagan ng obispo sa mga tumuluo sa pagtuman sa mga health protocols kaang isang pagsuksok sang face mask, pagpanghugas sang kamot, social distancing kag paglikaw sa mga pagtilipon bilang konkreto nga mga tikang sa pag-untat sang paglaton sang virus. Liwat naman nga ginpahayag ni Bishop Buzon nga patod niya nga malampuwasan naton ining pandemya bangod nga nagakabalaka sa aton ang Ginoo. Apang sunod sa obispo, kinahanglan man kita magtuman sang aton responsibilidad kag magkabalaka paagi sa paghimo sa mga simple nga bagay nga aton kinahanglan sa pag-amlig sang aton kaugalingon kag sa aton nga pinalangga batok sa makamamatay nga virus. Yari ang apilar ni Bishop Buzon kabahin sang iya homilya sa misa para sa kapiyastahan ni St. John Marie Vianney sa Sacred Heart Shrine kagapon. Pleading with you to wash your hands. Not because we agree with the Pharisees, but in our own time, in this pandemic, we really need to take seriously the gravity of our situation. And following this plea of the doctors and nurses, those in the medical society, to give them a break. The hospitals are full. And so they were asking for a lockdown. And I was very happy to learn in Manila, even before the government could grant them that what they asked for, the church was the first to respond. And Bishop Pabilio made that pastoral letter. We hear you. We hear your plea. We are listening. And so he decreed that again there will be no masses except for 10, back to the former lockdown, to help our frontliners so that they can have at least a little break. So up to August 15, and hopefully that will give them some relief. And I was very happy to learn also that the church understood. And it's very difficult for us, but they cooperated. My dear brothers and sisters, I wish we will not arrive at this point that we need to again return to that difficult time when we will be deprived of the sacraments and will be locked down again. But the danger is real and present. Every day, the number of those infected is rising. And it's alarming. And that is why I asked our priests last Sunday to make the plea to our faithful to take this seriously. I personally think that we don't need a lockdown. Kung aton lang gid tumanon ang kasimple-simple na health protocol, face mask. Ano ba to? Face mask, washing of hands, social distancing, avoiding
large crowds. Kung aton lang gid ina, kung kita tanan mag-obserbar sina, hindi kinahanglan sang lockdown. And even we can continue with the business para hindi man mapiktahan ang ekonomiya. Basta kinaano lang naton ina, kinatuman. Pero amo na may mga pasaway man gid, and it just takes one or two makalaton sila tagtanan. And that is why this is an appeal. And please tell also the others in the community, let's put our acts together. Kay hindi nagarespektar ining virus. Hindi nagarespektar. So ara lang gid na sa aton. And I do this as not just as an advocacy but as a pastoral exhortation. As I said last Sunday, in that beautiful gospel reading we have, the multiplication of bread, God does that and He will make miracles if need be because He cares. And at the end I said, I know and I am sure that we will go through God will get us through this pandemic because He cares. But He also asks that we care. With these simple precautions, that we care not only for our own life but for the life of our loved ones. And this is the first charity that is asked of us. Kagamoyad to ang pahayaga o kunapilar ni Bishop Buzon sa mga tumulo ina nahangon nugod sa pagtuman sa mga simple nga ginapatuman nga health protocols para sa pag-amlig batok sa coronavirus. Sang Agosto 1, naguna na nagpahayag o nagaviso si Bishop Buzon sa makaparian sa diocese sa paglakip sa ilang humiliya sang adlaw nga Domingo ang panawagan sang mas ginpasangkad nga ihibalo na hanungod sa COVID-19 sa mga tawo kag kinahanglanon nga mangin istrikto sa pagpatuman sa mga health protocols. Subong man ang pagpangamuyo para sa mga nagaantos, para sa mga opisyales ng gobyerno kag para sa mga frontliners. Oras sa kahanginan, alas 2:45 na. Kag mga ospital o kon ospital sa La Carlota gina partial lockdown. Inakiban pa nato mabalita kaupod ang CBCP kag Vatican News sa pagbalik sang Adsum Balita Afternoon Edition matapos lamang ang mga masunod nga mga pahanumdom. Adsum Balita.
CMN Bacolod. Radyo Totoo. 11:43 ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Padayon kita sa aton nga programa Adsum Balita Afternoon Edition. Oras naton alas 2:49 na. Hospital sa La Carlota gin partial lockdown. Ginpaidalom sa partial lockdown ng Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa syudad sang La Carlota matapos ng isa sa mga doktor sa hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Suno sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga ang doktor nga isa ka anesthesiologist ang na-expose sa isa ka doktor matapos nga naghikot sang isa ka surgery sa isa ka private hospital sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang emergency room naman sa ospital ang padayon nga bukas sa mga emerhensya. Suno naman sa post ni La Carlota City Mayor Rex Halanduon sa iya opisyal nga social media account nga ang district hospital ang gin-lockdown nila kag nagpatigayon na sang contact tracing. Gin-quarantine naman ang mga may close contact sa doktor, kalakip na ang 3 ka mga nurse kag isa ka utility worker, samtang gin-seal off naman ang ilatag sa ka mga panimalay. Dugang pa ni Mayor Halanduon nga ang mga nurse kag 25 pa ka mga secondary contacts nga na-expose sa doktor ang magapay-dalom sa swab testing. Samtang wala pa ang swab test results kag naka-lockdown ng ospital, hindi naman anay magbaton sang pasyente para sa admission kag konsultasyon ang ospital. Adsum Balita. Kag sa iban nga balita, 24 naman ka kaso sang COVID-19 ang nagdugang sa Bacolod City kag Negros Occidental. Sandig sa record sang Department of Health sa Western Visayas, 24 ka kaso sang COVID-19 ang nagdugang sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod kagapon nga adlaw. 13 ka kasong sa syudad sang Bacolod samtang 11 naman ka kasong nagdugang sa probinsya. Halos tanan nga mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 ang mga repatriated nga mga overseas Filipino workers. Samtang nagpanawagan naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga Negrense na suportahan ang mga frontliners sa pagpakigbatok sa COVID-19 paagi sa pagpabilin sa tagsa kapanimalay kag pagtuman sa mga health protocols. Sa karon ng Bacolod ang mayara na sang 299 ka kaso sang COVID-19 samtang ang probinsya naman sa Negros Occidental ang mayara na sang kapin 546 ka mga kaso sang impeksyon. Adsum Balita. 116 ka mga nagbayular sa ginapatuman nga mga health protocols ang nadakpan sang Task Force Disiplina. 116 tanan ka mga violators ang nadakpan sang Task Force Disiplina sumugod sang nagsugod ang ilang nga pagpanakop sang Agosto 1 sandeg sa ordinansa sang syudad sang City Ordinance number 926 ukon ang Face Mask and Social Distancing Ordinance of Bacolod City. Suno sa Task Force Action Officer nga si Wilfredo Yulingo nga ilan nadakpan ang mga violators nga mga pasahero sa mga double tire nga bus sa Libertad Terminal bangod nga wala ini nagatuman sang social distancing. Suno naman sa chairman sang task force nga si Bacolod City Vice Mayor Elced Familiaran nga 95% sa mga bayolasyon nga ginisyuhan sa mga citation tickets ang kalabanan taga Bacolod. Adsum Balita. Pilipinas nakarecord sa masobra sa 6,000 na naman ka kaso sang COVID-19. Ang Pilipinas sa karon ang mayara na sang 112,593 ka kaso sang coronavirus infection. Ini matapos nga makarecord ang Department of Health sang 6,352 ka bago nga mga kaso. Ang Pilipinas sa karon sa gihapon ang ikaduha sa may pinakamataas nga kaso sang coronavirus sunod sa Indonesia nga mayara na sang 113,134 ka kaso sang impeksyon. Taas naman sa 66,049 ang numero sa mga recoveries matapos nga 240 ka mga pasyenteng duga nga nagmaayo sa masakit. Samtang 11 naman ka mga pasyenteng duga nga nagtaliwan sang respiratory illness kag ang death toll ang yara na sa 2,115. Mayara sa karon sang 44,429 ka aktibo nga mga kaso sang coronavirus sa Pilipinas ug ang mga pasyente nga wala pa mag-ayo sa masakit kag nagapaidalom pa sa treatment o kon naka-quarantine. Adsum Balita.
Kag para naman sa balita gikan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, ini ang CBCP News. Balita halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. CBCP News. Bago nga arsobispo sang Cagayan de Oro natalana na nga i-install sa sini nga bulan. Ang outgoing bishop sang Malaybalay Bishop Jose Cabantan nang iga-install na bilang ikalima nga arsobispo sang Cagayan de Oro sa maabot nga Agosto 28 sa kapiyastahan sang satong patron sang syudad nga si San Agustin. Si Archbishop-elect Cabantan ang magabulos sa kay Archbishop Antonio Ledesma S.J. nga nagretiro na sa edad nga 77 sang nagligad nga Hunyo 2020. Natala na nga iga-install ni Cardinal Orlando Quevedo ang Archbishop Emeritus sang Cotabato, si Archbishop-elect Cabantan sa Metropolitan Cathedral ni San Agustin. Hunyo 23 ang ginapoint ni Santo Papa Francisco si Archbishop Cabantan sa pagpanguna sang Archdiocese sang Cagayan de Oro nga may masubra sa 1 milyon nga Katoliko sa may 62 ka mga parokya. Sakop sang Archdiocese amo ang mga dioceses sang Butuan, Malaybalay, Surigao kag Tandag. Balita halin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. CBCP News. Kagkadto naman kita sa mga balita gikan sa pangkalibutanon nga simbahan ini ang Adsum Vatican News. Balita sang pangkalibutanon nga simbahan. News from Rome. Vatican News. Santo Papa nagpondo sang 168 ka mga proyekto para sa Latin America kag Caribbean. Ang mga charitable initiatives si Santo Papa Francisco sa Latin America kag Caribbean ang ginpatigayon paagi sa Populorum Progressio Foundation for Latin America and Caribbean nga ginadumalahan sa idalom sang Vatican Dicastery for Promoting Integral Human Development. Sa dion sang tuigan nga pagsinapol nga ginhiwat online sang Hulyo 29 tubtob 30 nagpili ang Board of Directors sang Populorum Progressio Foundation sang 138 tanan ka mga development projects sa gipatigayon sa mga komunidad sa Latin America kag Caribbean. Magluwas diri mayara man sang 30 ka mga food aid projects nga ongoing na ang operasyon humalin sang bulan sang Hunyo. Ini ang pagsabat man sang hingyo sang Santo Papa kag bilang kolaborasyon man sa tunga sang foundation kag sang Vatican COVID-19 Commission nga gintugod ni Santo Papa Francisco sa tong Marso sa idalom sang Dicastery. Ang mga proyekto sa may 23 tanan ka mga pungsod ang isa ka pagpayag sang pagkabalaka kag paghigugma sang simbahan sa bilog nga katawhan sa siningtion sang COVID-19 pandemic. Balita sang pangkalibutanon nga simbahan. News from Rome. Vatican News. Kagamuyad to ang aton nga Vatican News kag sa maabot nga Agosto 18 ang Santa Helena Quasi Parish dira sa Barangay Patikwi sa Banwa sang Hinigaran ang magasaulog sang kapiyastahan sa pagpasinungog kay sa ilang Santa Patrona Santa Helena. Kag mayara sang misa konselebrada sa alas 10 sang aga kag ang main celebrant amo ang aton nga obispo sang Diocese sang Bacolod, Most Reverend Patricio A. Buzon, SDV Doctor of Divinity. Kag mayara man ina sang live broadcast kag live streaming. Ang live broadcast ang igapatigayonon sang DYAF CMN Bacolod 1143 kHz radyo totoo. Kag ang live streaming naman ang makit-an sa Adsum Facebook page kag subong man sa DYAF Facebook page. Kaga pahanomdom mayara kita sang water advisory gikan sa Bacolod City Water District mayara sang mga repair activities nga mahimo magtuga sang temporaryo nga pagkadula sang water supply o kung turbid water. Kag mayara ina sang ang mga apektado nga mga barangay amo ang barangay Handumana, Nakabog, Pahanukoy kag Tangob ang southern portion sang Tangob, Sumag kag Punta Taytay. Ina nga repair activities ang mahanabo sa Agosto 10 kag ina ang magasugod sa alas 9 akon alas 9 sang gabi.
Kaga partner, mayara pa ikaw sang pahibalo. Yes, aton ginapasalamatan ang mga nagaupod sa aton nagud mapatigayon ining aton nga pagpalayag. Una gid ang Santa Helena Quezay Parish Barangay Patikwi Hinigaran, Sunday Reverend Father Brethren Ray Gamala, Miss Eufemia A. Cabarles and family, Reverend Father Samuel John Tanyoso, Mr. Michael and Mrs. Jovi Amodante Sergeant and family, kag si Bishop Emeritus Vicente M. Navarra, DD. Yes, kag madaming salamat sa aton mga media partners. Kag syempre madaming salamat sa aton mga tagpalamati. Kag happy birthday kay Tita Brazilda Tinosan. Kag syempre good afternoon man kag gamay lang nga pagpamati sa Cantero, Balde, Peñol, Robles, Noble, Sabit, kag Gonzales family. Kag madaming salamat sa inyo nga pagtutok diri lang sa DYAF CMN Bacolod. Buwas naman nga adlaw sa padayon nga paghatag sa inyo sa mga balita kag impormasyon diri lamang sa nagaisahanon nga opisyal nga radyo sa Diocese sang Bacolod, DYAF CMN Bacolod 1143 kHz. Ini ang inyo alaga Julie Gonzales. Kag ini si Vanessa Sabit. Serbisyo nga masaligan, Dios ang aton dalangpan. Ini ang Adsum Balita. Adsum Balita.